Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters. Golden Dove nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa ito nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, masobra 10,000 ka mga naglapas sa wala pagsuksok sang face mask na record sa syudad sang Bacolod. Mayor Bing Linardia magasapol upod ang nagklain-lain nga sektor subong adlaw. Sa balita nasyonal, DOH nakarecord sang masobra 40,000 nga recoveries sa COVID-19 kahapon nga adlaw. Malacanang ginpainwalag report nga nagbiya sa Pilipinas si Presidente Duterte agud magpabulong. Maayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sang Western Visayas. Karon nga daw Lunes, Agosto 17, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabatu. kag Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sa nila. Alright! Good morning mga ka-aksyon! Kag sa imo action boy. Good by morning the way. and welcome back. How's the vacation? It's good. It's relaxing. It's kinda Yes, Action Boy. Anniversary sa mong sa Action Radio ba pa doon? 51st anniversary. Yes. Wala tapasabog. Subong, no? Kay may pandemic, Action Boy mong. So, okay lang. Kasi sumabog, tablaw. Oh, correct. So, pero bantayan lang akay. Basi gulpyada. Wala ka naman, you know naman, ang mga ka-action naton niya. I-greet na lang aton maupod subong ang mga ka-action, Action Boy. Diri sa Facebook Live. Kay Miss Heaven Heaven, good morning. Kay Gracia Hareta Horvidalia, good morning man. Kay Ligay Villares Achivar, good morning Action Boy and Dorel, hi watching live. Ramon and Lucy Achivar, thanks. Kagkay Kal, kagkay Bim Bim. Happy anniversary ko na Action Radio Bacolod hambal ni Gracia Horvidalia. Kay Philip Isulat, good AM. Good morning, mada sa imo. Kay Dennis Richard Tiboroma, ang Energy Funds Club President. Maka-welcome back siya sa akon. Yes, Energy! Happy 51st Anniversary Action Radio Bacolod. Kag kay Rayjan, ginpukaw ya pa si Rayjan Villalon. Biyabugtaw na kamada. Correct. Kaya Angie Halandoni, good morning man, keep safe. O sa akong tita Hana, Gacho Peruelo, gapamati man siya. Good morning kay Armando Esparatero. Good morning man kay makot siya sa akong nga bag-ulo ko kuno kabutwa. Dalom gid ang baybay nga gisal. Charot. Nag-ano ko, nag-relax lang ko anay. Kita mo doon puti ang ako ni Guya, no? Or basi sa pulbos ko ligo. Base, be? Na nagputi ang bayo mo. No? Ay, puti ang bayo. Nagputi. At naging labahan ko siya mayo. Kay May Saison, good morning man. Kay nagapamati siya kuno dra sa may Haber Ali Kuwait, Action Boy. Kay Catherine Cesar, good morning Action Radio Bacolod. Good morning Miss Dorel and Sir Boy. Ginagreet ko lang sister ko si Annalyn Valensario. Happy birthday! Oy, dungan sa anniversary sa ARB ha. Happy birthday sa kay Annalyn Valensario Cesar. Okay. Kay Jerry Orbino, good morning man. Kay Dominic Duran, ano mo ni Action Boy? Si Dominic Tihida Duran. Way kami kamit. From Puente Bellas Subdivision sa Action Boy. Kaya Vanessa Emayo, Ma'am Vanessa Emayo,
ano ni Howdy, Action Boy. Oh, okay. And to Sa your kwan na lovely team. Sa kuan abla nga pang actually ang amo sila nga mga panamya do sa Texas bala. Howdy. Howdy. Mo na. Doka, how are you? Doka mo na. Correct. Nakaalam sa akon. It's good to see you back, Dorel. Thank you. Happy anniversary, Action Radio. Watching and listening. While ara siya kuno sa gym. Wow. Sana all good gym. Go work out. No. Yes. Kay PZKZ Asba, good morning. Kay Jezier Prevano, good morning, man. Sige. Later naman, Iban. Okay, sige. Sige, later Standby sa atong mga balita lokal sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Ako. Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:08 sa detalye na sa mga balita lokal. Ginpahayag ni City Administrator M. ang Bacolod City Police Office naka-record sa masobra 10,000 nga nadakpan nga naglapas ang ordenansa angon sa pagsuksok sang face mask sa pampubliko nga lugar. Suno kay ang isa ini ka indikasyon nga may mga tao nga wala nagaseryoso sa pagtuman sang minimum health standard. Samtang masobra sa isa kagatos ka mga COVID-19 patients ang nakagwa na sa quarantine facility kung nakabig nga recovered na. Ginklaro ni Ang, mayara sila sang advance information sa mga resulta sang COVID-19 test gikan sa mga laboratorio nga mo nagagiya sa mga opisyal sa paghimo sang desisyon. Panumdom ni Bacolod City PNP spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico sa mga drivers sang motorsiklo nga magsuksok sang full face nga helmet agud hindi masita sang otoridad. Sa interview sa Action Radio, ginklaro ni Pico nga wala malakip ang nagadala sang motorsiklo sa requirement nga pagsuksok sang face shield sa mga drivers sang public utility vehicle, pareho sang tricycle, bus kag jeep rason nga kinahanglan sang full face nga helmet agud masiguro ay kaayang lawas batok sa COVID-19. Palayag pa ni Pico dapat panumdumon sa mga nagadala sang motorsiklo nga may gina-require ang Land Transportation Office nga sahi sang helmet kag ini ang dapat nga sundon. It was started pa sang nagligad nga si Mana diriya sa aton sa BCPO ang aton ng mga personnel luwas sa face may face shield diriya sa headquarters. Sumugod ya kahapon tanan naton nga mga kliyente na nagakadto diri para magwa police clearance, travel authority obligado required na dapat luwas sa face mask may face shield ga. Samtang ginaobligaran nga magsuksok sang face shield ang tanan nga may transaksyon sa opisina sang Bacolod City PNP Headquarters. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Bacolod PNP spokesperson Lieutenant Colonel Ariel Pico nga obligado na nga magsuksok sang face shield, magluwas sa face mask ang tanan nga may transaksyon pareho sa pagkuha sang police clearance kag travel authority. Sunod kay Pico, tuyo sa pag-obligar nga magsuksok sa face shield bilang tugang nga proteksyon sa publiko batok sa COVID-19. Duha pa ni Pico ang tanan nga personnel sa Bacolod PNP ang nagasuksok na sang face shield halin sang ginpagwa ang mando kag bilang serbi nga ehemplo agud sundon sang publiko. Sa piyakabahin din klaro ni Pico nga wala malakip sa direktiba ang pag-obligar nga magsuksok sang face shield samtang nagalakat sa pampubliko nga lugar. Magasapol si Bacolod Mayor Vilio Lunadia pagit sa video conference supod ang nagkalain-lain nga sektor agud talakay ng pagsaka sa COVID-19 cases sa syudad subong nga adlaw. Suno kay City Administrator M. Ang ginapaabot sa meeting ang mga hospital chief sa Bacolod, business sector, religious sector, eksperto kay iban pa nga natungdan. Dugang pa ni Ang tuyo sang pagsapol nga matalakay ang sitwasyon sa syudad kag madesisyonan kung anong pinakamaayo nga tika ang paghimuon para sa Bacolod. Ginehemplo ni Ang nga kung ang Bacolod ay paidalom sa ECQ, ang hanay sa negosyante ang mareklamo man, rason nga sa isa ka meeting, magaululupod ang mga nagkalain-lain nga sektor. Nahampa ni ang sentimiento sa business sector labi na, nga pilaman ka bulan nga hindi sila gusto nga makanegosyo kag dapat mabalanse ang siyensya kag ekonomiya. Suno kay ang pagkatapos ng meeting, ginapaabot nga may mga adjustment nga ipatuman. Sa itong Sabado nga adlaw, nag-issue si Nadia sa Executive Order No. 53 nga liwat nagapalawig sa modified GCQ sa syudad tubtub Agosto 31 pero may mga istrikto nga protocol. Nakaschedule si Mayor Bing na mag-meet sa mga
mga doctors, mga hospital chiefs, the business sector. So, combine na ang medical community, ang business community, ang religious community. Igasapol sila ni Mayor sa isa ka video conference para nga mag-discuss ang increasing ang ato ni pagsaka sa mga cases kung ano ang dapat pagid natin himuon. Kabahin sa ang payag ni City Administrator Ang. Aksyon Balita. Samtang patay naman ang isa ka senior citizen matapos ginluthang dira sa may sitio Tigmaya, Barangay Katuslao, Banwasang Candone, mga alas 11 ang takna sang gabi, tinagdan nga Sabado. Ang biktima ginkilala kay Jemuel Prasio, 64 anyos, kag pumuluyo sang Barangay Manlocahok, siyudad sa Sipalay, samtang wala pa makilala ang suspetsado. Base sa investigasyon ni Police Captain Ronald Santillan, ang hepe sang kando ni PNP, ang biktima ang hubog kay napungko sa kilid sang dalan sang ginluthang tubtub nga mapatay. Ginpaidalom na sa postmortem examination ang bangkay sang biktima sa Candoni Health Center. Padayon pang investigasyon sang rason sang pagpanglutang kag pagkilala sa suspetsado. Pilason man ang tagbalay matapos ginbuno sa bisita sa Purok Gumamela, Barangay Talagakay, Banwas ang hinubaan kung Domingo sang kagahon. Ang biktima ginkilala kay Marcelo Aurea, 29 anyos, nagapuyo sa Purok Daisy sa Muman nga barangay. Samtang suspect ang ginkilala naman kay Ronelo Esguera, 20 anyos, nagapuyo naman sa Barangay Damutan, tanan sa mga Banwa. Sa investigasyon sa hinubaan PNP ang biktima kag suspect ang lunsay mga hubog matapos mag-inom sa makahulubog nga ilimnon sa pulian mismo sang biktima. Nagluntad ang kinagamo sang duha sa wala may baloan nga rason kag gilayon nga ginbuno ni Esguera si Aurea igo sa likod nga karon ginabulong sa hospital. Nadakpan ang suspect kag preso na sa custodial facility sang hinubaan PNP. Samtang nadakpa naman sa bypass operation sang PIDEA ang ilakabing nga top 2 drug pusher sa Region 6. Dira sa may Highway Menlo Phase 1, Barangay Zone 10, siyudad sang Talisay, kahapon sang hapon. Ang nadakpan kilala kay Rafi Duadoras, 43 anyos, tumandog sang Barotac Viejo, probinsya sang Iloilo, kag temporaryo nga napuyo sa Barangay 2, siyudad sang Bacolod. Nakumpiskar sa kay Duadoras ang 105,000 pesos nga balor sa ginasuspetsuhan shabu kay salakyan nga Toyota Fortuner nga gingamit pagdulong sa droga. Sunod kay PIDEA Agent Bamboo, si Duadoras ginakabig nga high-value target sa ilang ahensya matapos nakagawa sa presuhan sa 2015 sa kasuman sang illegal drugs. Nagapati si Agent Bamboo nga si Duadoras, isa ni ka-remnant sang Quadra Drug Group. Si Duadoras, preso na karon sa custodial facility sang Talisay City, PNP. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:14. Kag sa ato naman mga sang normal DOH nakarecord sa masobra 40,000 nga recovery sa COVID-19 kahapon nga adlaw.
Samtang Malacanang, gitpahiwala ang report nga naghabiya sa Pilipinas si Presidente Duterte para nga magpabulong. Ang detalye sa aton mga balita nasyonal sa magbalik sa aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Ay, sige. Good morning, Liwat. Kakipangitao ko. Kung di ka ba nag-stop kayo na. Kaya daw ka mo, Alex Fuentes, to kayo ng last ni mo. Hindi ko makita pa eh. Dali lang. Yes. Hindi mo makita? Hindi May pa? aga kay Alex Fuentes. Sige, Happy ara na. Monday ko, no? Ara na. Sa kay 11 Manopinak. Katipunan ko nun eh. No? Good morning, Aksyon Radio. Watching here at Victoria's. Tamilaw lang ako na pari Clev Coral nga nagapangapi. Good morning. Sa kay Narcisa Yosores Escobar. Watching from Cebu. Keep safe lang, halong lang sa mga taga Cebu. Lex Parcon. May biyahe na si Res pa Cebu. Wala pa, no? Wala pa. Action boy si Klein or Clean Harden. Wala mo nabasa. Dasun siya kay Alex Fuentes. Ay, galay ka? From Hong Kong siya, Action boy. Good morning. Kay Elena Well, happy birthday to my brother-in-law, Manong Boy Tiba sa Barangay Alangilan. Happy birthday. F. Smart Tadios Salcedo. Good morning lang. Kag monitor lang sa Tansa, Cavite. Florilyn Bulak Noble Septimo. Good morning. Michael June Season. Sa tanan nga nakasumag kuno, greet siya lang si Raymar Drilon. Kag ang bata nga si Paul sa Middlesbrough, UK. Kag ini siya taga Paranaque. Solping, Jocelyn Aresivita Olak, Bambi Padernal, good morning man. Sa kay Josba Picauco Lucenio, sa mga taga Purok Pag-asa, Estefania sa family Lucenio, Picauco ka Bayoneta family. Stay safe everyone. Kay migo natin sa Sami Montoyo, sir, good morning. Nga monitor subong sa aton. Sa kay Captain Leopoldo Duran Jr. Good morning. Ben Duran, damo mga Duran nga monitor di ho. Si Kevin Durant ya Kevin Duran why siya why pag ni monitor. Pagabugtaw Dugay ko ron. Ben sa kay Juan, sa kay classmate ko Reynaldo Villanueva, maayong aga. Yes. Kay migo naton Roberto One Ball Gallo. Good morning man dira sa USA. Kay an Action Boy, kay Eb Smart Salcedo, good morning man. Kay Roger Esqueleto, mayong aga, happy anniversary ko ng Action Radio Bacolod. Kay Edmar Kilitar, cold morning Action Radio, ha? Taga Bagoy. Wala man, Bago City. Abonan. Wala yung butang ko din siya sa Bago. Basta ginag-greet niya ko no si Nanaya Endang kag si Bok Nonoy sa Kapihan. Correct. Kay Dennis Malaga, good morning. Kay Omega Joy Ramilia, mayong agaman. Lorenza Amazona Antiquenio. Nagapamati siya Action Boy sa aton live. Kay Zozette Plomeda, good morning. Kay Christine Menyes Villalobos, good morning Action Boy. Kay Action Dorel, miss you. Miss you too. Ano na siya, part niya sa Energy Fans Club. Ina siya. Yes. Kagambayagan niyo kag good morning man sa tanan niya Energy Fans Club. O, di ba? Happy anniversary ARB. Correct. Si Ernesto Regacho, good morning Action Boy. Kag Action Dorel. Kag sa Regacho family sa Barangay Hagimit, La Carlota City, Negros Occidental. Yes, kag dito ka na nag-start ginag-greet kay ato blang kag ginakatipunan nagorombal mo. Kaya wala guro na dala sa imo dagina nga ano. Correct. Okay na, meron pa Damo pa si Leia Posadas. Stay safe no. Si Leia na I think sa abroad man niya daw Canada ni sa mo no. Monica Parcon, kay Ed Labayen, good morning. Kay Marilo Batolina, happy watching from Malaysia. Oh, yes. Ranilyn Capero, maayong agaman. Sa kay Ramona Villanueva, dira sa may barangay Don Jorge Araneta, maayong agaman. Damo-damo na biho, no? Daw hindi ko na masunod. Basaha. Basaha. Di ka taga na last? Kay Labayan Eduardo. Marilo Batulina, good morning, Malaysia. Kay Ranilyn Capero, Action Boy, nagapamati man siya dira sa may Mansilingan. Shout out ilang kono family Capero. Kay Pusin Huy, bongga ka sa Pusin Huy, Action Boy. Good morning, ginagreet niya lang kono family niya sa may Inayawan, Kawayan, De La Cruz family, labi na gid si mama niya Feli, kag papa niya. Keep safe ka mo dira tanan. Kay Andrew Senora, good morning.
Kay Jennifer Dolaca Soleterio. Good morning dala sa May Bago City. Kay Miriam Binoman, mayong aga. Kay Melchor Baroca Rumbines, Kagawad, di ba? Kagawad. Yes. Morning, Sir Boy, kag Ma'am Dorel, kag sa pamilya ni Kagawad Teresita Jordan. Mga pita kay Nanay Kanet. Kanet. Abi ko kainit. Kainit sa kapian. May lang ginambal mo si Kay Kanet. Nanay Kanet. Valencia mapit, Kenneth, good morning. Thank you so much. Mahilang na kapagpangapi Kay Cabrillos MC, good morning Aksyon Radio. Monitor lang kami di Phase 3 Pahanukoy. Kay Ayan Bulao, dra sa may Mina, si Palay. Kay Lorna Termil, good morning man dra sa may Bata. Kay Rolinda Rodriguez, good morning man. Police Station 6, Action Boy, nagapamati sa aton. Kaya may sila ka monitor de. Yes. Kay Jomar Ayagan, good morning. Hello, Action Radio. Hello man sa imo. Helen Cuesta, happy Monday. Anjo Sinora. Sige, standby na kita sa aton mga balita nasyonal sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sa Balitang Bayan Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:23. Kag sa ato naman mga ka-aksyon, nakahibalo ka mo balanga sa sininga panahon, importante gid. naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to... Sa detalye na sa atong nagapangunang mga balita nasyonal, naka-record sa 40,397 nga recoveries sa COVID-19 ng Department of Health kahapon nga adlaw. Ang ining kadamuon ginakabig ikaduha sa pinakamataas nga record nga recoveries ang ahensya halin sa nagumpisa ang outbreak sa Pilipinas. Mayara naman sang 3,420 ka bago nga COVID-19 cases kag 65 ka mga panibago nga napatay. Samtang 46,002 ang nagpabilin aktibo ang kaso sa COVID-19. Sa kabilugan, 161,253 ang confirmed cases, 2,665 ang nagkalamatay, kag 112,586 ang recoveries. Gin panginiwala sa palasyo sa Malacanang ang report nga nagbiya sa pungsod si Presidente Rodrigo Duterte kag nagpabulong sa Singapore. Una diri nagwa ang balita ang ginsakay ang presidente sa isa ka Learjet kag gindala sa Singapore sa tuwing Sabado sang hapon, Agosto 15 para sa isa ka emergency treatment. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, wala sang kamatuoran ng balita bangudyara sa syudad sa Davao lamang ang presidente. Padayon lamang ang pagmonitor sa presidente sa sitwasyon sa COVID-19 sa Pilipinas. Madumduman nga nagpauli sa Davao City si Presidente Duterte sa Agosto 3 sang gabi antes naging epektibo ang Modified Enhanced Community Quarantine sa Metro Manila, Bulacan, Rizal, kag Laguna. Mahimo nga suspendihon sa Philippine Red Cross ang ila COVID-19 testing program kung mapaslawan ang PhilHealth nga mabayaran nila utang sa organisasyon. Sunod kay Senator Richard Gordon, malapit 1 bilyon ka pesos ang utang sa PhilHealth sa Red Cross kapag tapos makatag sang ahensya sang advance payment nga 100 milyones pesos sadto, ginamat-amat na lang ang pagbayad. Doon pa ni Gordon, mahimo nga hindi pagpadayunon sang Red Cross ang COVID-19 testing sa mga bayad nga i-charge sa PhilHealth tubtub nga makabayad na sang kumpleto ang ahensya. Palayag pa ni Gordon, ang hindi pagbayad sang PhilHealth sang 700.5 milyones pesos nag-aapekto sa plano sang Red Cross nga magbakal sang dugang nga test kits agud punan ang jutay na lang nga supply. Isa sa mapektuhan ang mga operasyon sa PRC sa ila testing center sa Manila. Luyag naman ni Senate Minority Leader Franklin Drilon nga buong kagod ang interim reimbursement mechanism kon IRM sang PhilHealth para sa COVID-19. Nagapati si Drilon nga sarang sa gihapon sang PhilHealth nga mahatag ang serbisyo sini sa ilang mga miyembro nga may COVID-19 bisan wala sang IRM. Sunod kay Drilon, hindi na kinahanglan pa ang IRM kon padasigon lamang sang PhilHealth ang pagbayad sini sa mga reimbursements kag claims. Gininsister ni Drilon nga ang pagbungkag sa IRM ang hindi dapat makaapekto sa serbisyo ginhatag sang PhilHealth
PhilHealth. Naibaluan nga paagi sa IRM, advance na ginabayaran sa PhilHealth ang mga hospital kag healthcare facilities para sa claims sa mga miyembro sa state health insurer. Ginahimo ini agud hindi maapektuhan ang operasyon sa mga hospital kag healthcare facilities kada may krisis. Sa karon, suspendido ang mga programa bungod sa isyu sang korupsyon. Nagtanyag naman sang libre nga training ang Technical Education and Skills Development Authority para sa contact tracing training program para sa mga nakasugulanon sa mga nagpositibo sa COVID-19. Sunod kay TESDA Deputy Director General Aniceto Bertiz, magalawig sang tubtub 15 kaadlaw ang training. Nakahimo naman ang TESDA sang core competency standards para sa training program. Kabulig sang TESDA ang Health Human Resources and Development Bureau sang Department of Health. Nabaluan ginakinahanglan nga mayara sang napulo ka tuig nga basic education kag marami nga communication skills ang mga volunteer bilang contact tracers. Ginumpisahan na sa Department of Science and Technology o DOST kag higher education institutions ang pagtalakay kaupo na nagkalain-laing nga stakeholders para makapangita sang pamaagi agud ma-utilize ang mga laging gamit nga TV frequencies para sa distance learning. Suro kay DOST Secretary Fortunato Del Peña, ang multi-modal approach ipatuman agud matupungan ang kinahanglanon sa lokalidad kag ma-address ang problema pareho sa limitado kung wala sa internet access sa madamo nga public schools, lakip na limitado kag hindi maayo nga signal sa digital, cable kag analog TV sa mga rural areas. Gin kasugtan sa grupo nga magamit sa madamo nga research outputs kag teknolohiya sa DOST funded projects para sa pag-utilize ang TV frequencies para sa publiko. Ginpasiguro naman sa Philippine Army kag Australian Army nga mas papaskugon ang ilang military ties sa pihak sa COVID-19 pandemic. Sa isa ka tawag sa telepono, gintalakay na ng Philippine Army Commanding General Lieutenant General Cirilito Sobejana kag Australian Chief of Army Lieutenant General Rick Burr ang nagapadaan karon nga pagtinguha para nga pakigbatuan ang COVID-19 kalakip na diri ang karon nga security environment kang status sa posibleng PH Australian activities. Sa nasambit nga istoryahanay, gin-insister ni Sobejana nga ginahimo sa Philippine Army ang tanan para mangin terror-free country ang Pilipinas. Ginpahag naman ni Burr nga maayo ang koneksyon sa duha ka armies bangod sa mga framework ang ginasunod agud solusyonan ang problema sa terorismo. Nagapati ang Australian Army Chief nga importante nga makahimo sang mabakod nga relasyon ka nagaisa ang duha ka armies agud nga awayon ang terorismo. Magluwas diri lunsay gin pagigbahin man anday Sobejana kag Burr ang ilang mga best practices kag efforts agud batuan ang COVID-19 virus. Kag sa katapusan nga balita national, gintayog sang magnitude 5.1 nga linog ang probinsya sang Sultan Kudarat. Sunod sa PVOX na record ang pagtayog sa 66 kilometros southwest sa Banwa sang Calamansig las 3:22 sang hapon Domingo, Agosto 16. May kadalumon nga 586 kilometros kag tectonic ang origin sang amo nga pagtayog. Wala naman sang ginapaabot nga may kalitan ng amo nga pagtayog, intensities kag aftershocks. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:30. Inyong ipapatiyara aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion, ubod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition, ubod gapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio!